Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Las 10:06. Ay patrol magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Mga gabi sa liwat, kamusta naman mga palaga naman tagpalabati, Region 9 mga palagag kita sa nabilin 51 minutos karangan lao Biyernes, Friday night, petsa 20 sa gyapon bulan sang Nobyembre sa tuig 2020. Sa Biyernes sa mga edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kinandang liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sininga correspondent sa liwat na Manila sininga padulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabanag sa police blotter entry aton sininga Kapulisam, Central Southern CAG, Northern Negros. Course ang aton sining mata kadulungan oras sa kagabiyo ng aton sining patrol to Crosswind Patrol kay na panagalambiyong sa pilakabayan sa Metro Bacolod liwat naman aton nga bantayan kagimulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon sa nano pa nga mga eventualities from where the action is. Action John Diaz mag-responder back to back sa itong kapiloto. Was-was lang kung na mangyayari lang kung mais importante walang Malaysia. Action Papang Nixon ta home. At mga pagbantay sa mga balita sa News Center International kag National buylog nato ng puwersa ni Action and Defensor. Updal magkita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio A Master Control sa technical side. Broadcast Engineer Nelmar Badera. Backup diri sa aton nga IT expert Action Sir Elray Dutilios. Transmitter sa Control Tower Barangay Talog Syudad sang Bago ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kinandan ang inyo sinialagad ang Kormana Action Night Patrol Program Lunes Top Sabado.
Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin. 49 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kay pare ko, Mr. and Mrs. Oka Dila China and family. Dila sa Talisay. Pare, advance Merry Christmas. Kag advance Happy New Year dila si mo. Moman si Alex Montesa. Si Teresita Urita Kahuraw. Ara na siya. Ka-monitor na siya. Sila ni Dondi Blanca. Si Gingging ara na. Sa Pahanokoy Sub 5 Station. Ara si Sir Benji Di Paula. Sir Benji Di Paula, ang atong nga fire chief sang Pahanokoy Sub 5 Station. Sa mga K9 da ni Sir Benji Di Paula da. Sir, good evening na si mo, sir. Huwag kita da. Oy, sa mga yada, kagihado, ara ng lapis kag ballpen, ara ng amos kalendaryo. Oh, pat ini naman ang numero. Pila 35 dias na lang. Ang nabilin, magahatag na si Maninoy kag si Maninay sang Paskwa. May nabilapi kita nga bali pila 42 dias. Goodbye 20, welcome 21. Kasa o tigro subong si Sir Benji Di Paula. Ang fire chief substation. Sub fire station dira sa barangay Panokoy. Naton nga mga firemen da may gabi. Mga taga police station number 8, good evening. Kapapanguna ni Police Captain Ihado John Ray Batadlan. Sa kay Jenny o Cesar, may gabi da si mo ha. Kenneth Valencia, sir, may gabi da si mo. Jo Marie Caliso Gomez. Yung mga masukit na katagpalamati. Sa Camilla, si Benji Joso, ara na siya. Sa Davao, si Tata Mark Alpanta. Si Tresnel Neflid Atsuka, ara na siya. Patamyaw manda nung sa pamilya Intes. Aling ka Janice Intes Uy, ang ludi ko. Si ninyo, si Christopher Redfield. Toto ninyo. Why kita da? Si Christopher Redfield. Dara sa area sang Lawrenceville, Barangay Panokoy. Mr. and Mrs. Madam Mr. and Mrs. Pretty kag John Mahilom da. Happy listening sa inyo. Tanan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang unang kabayan sa aton sa pagpalagad, masamig giradulong sa inyo sa kalawan.
mga porso sa ato sa pagpangalaga ginadulong sa Kalawan sa Evergreen Health. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! May gabi dira sa kay Janeta Porques Vergara Leonor. Sa kay Vijon Peregrino, dira sa United Arab Emirates, may gabigid. Nagapaurok-urok sila dira, no? By the way, ang pila to, almost sa sulod lang sa isa ka semana. Isip ko ni mga 2-3 lang kadlaw to mo, no? Ang positibo ang sabat sa publiko sa panawagan kag programa sa Aksyon Radio nga a call for donation, operation tulong, pagbulig sa mga apektado sang bagyo. Gindulong na kay na sa Aksyon Radio Bacolod ang tanan nga mga donasyon nga natipo sa sulod lamang sa isa ka semana sa budiga o kun warehouse sang Fast. Ang Fast amo ang magadulong sang mga donasyon sa 3 ka mga lugar nga apektado sa kasunod nga bagyo. Ang mga lugar kon sa diin igadulong ang mga donasyon amo ang mga masunod: Bicol, Cagayan, kag Metro Manila. Ken diretso sa Aksyon Radio Bacolod ang mga donasyon sa warehouse ng Fast agod nga mas mapadasig ang biyahe sa mga donasyon kag maplastar sa gusto. Now, sa kabilugan, nakabato ng Aksyon Radio Bacolod sang 12,000 pesos nga cash donations. Para mo man ini atong imbakal sang 43 ka mga boxes sang mineral water o kon malapit 2,000 ka mga 500 kag 300 ml mineral waters. Nagatipon man ang istasyon sa 83 ka mga dalagko nga sako, bags kag karton sang unused or slightly used nga mga panapton. 4 man ka mga dalagko nga sako kag 2 ka mga karton sang bago kung wala ginagamit nga mga towels ang gindulong sang Aksyon Radio Bacolod. Malapit 15 man ka mga dalagko nga karton sang assorted goods ang ginton over na sang Aksyon Radio Bacolod. Ginpadala naman sa mga apektado sang bagyo ang 4 ka mga dalagko nga karton para sa personal hygiene ka 3 ka dalagko nga boxes sang face mask kag face shield. Nakatipon man ang Aksyon Radio Bacolod sa 4 ka mga sako sang bugas. Aksyon Radio Bacolod lubos nga nagapasalamat sa mga masunod nga donors kag partner organization. Sa cash donation, pasalamatan ta si Mrs. Los Ledesma, Mrs. Inilin Lacson, Miss Alma Ponyado, Mrs. Teresita Magbanwa, Mrs. Mary Jane Salodares, Aksyon Radio Anonymous Donor Girl. 2 ka mga anonymous donors: Elsie Ariola, Sap Winner, Edna Sobritudo, kag Pastor Arca Sang Jusam Kambingan.
mga clothes o kung panapton goods personal hygiene kag rice. Pasalamatan tang Trinity Christian School coordinator si Miss Joy Coscolwela, Barangay 18 Council headed by Barangay Kapitan Madeline Diaz, Patring Batilier, Amik Garceniego sang UK, Nunong Real, Pitalia family, Ray Hordivillian family, Miss Ellie May of Dica Homes, William Tambasi, Ayan si Londres, sa kay Lorraine kag Angela Gonzales, o kung Gonzales, no? Sa kay Mrs. Gerla Mandirico and family, Mr. and Mrs. Isidro Dayo, Mr. Jamie Candelario, Mr. June Pereira, Mrs. Jacqueline Bularon, kay Miss Jorini Gusyako, kag Mr. Mark Anthony Gargolas. Amon gipasiguro nga ang tanan nga donasyon ang mabaton sa nagakinanglan. Damo gid salamat halin sa management sang DYEC Action Radio Bacolod. Sa tanan-tanan nga mga donors, wherever you are, Christ count on you. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! I-check tayo ang observation report sa ato sa Liga Patrol 2 Crosswell Patrol Redaction John Diaz. Kamusta honta ang sitwasyon na sa Bacolod sa Friday night? Ti subong curfew na. Siguro subong hawan-hawan na ang aton sininga dalanon diri sa syudad sang Bacolod. I-check ta si aksyon John Diaz observation report sa patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Radio! Action! Night Patrol Field Report! Aksyon John, good evening. Ari na siya. Ari na siyang kilat sa kalangitan. Nagapulog pangilat na naman, oh. Ati basta magpangilat sila nila kuno daw hindi niya magulan. Ay, hindi na magulan. Panaguob biyahe na. Amo man sila guro, hindi kapangilat ka panaguob, hindi kuno na magulan. Muna gali. Nagkilat na siguro kayo nag-smile sa papang mo. Tuwai nag-smile sa papang mo, ay ito nang ilat, ha? Tanawang takaroon eh, obsubaran takaroon eh. Sige lang, mayang gabi, aksyon, direct mayang gabi, sa tatanan nga mga ka-aksyon, ang Friday night, batagan mo gito sa Bacolod karon nga gabi, except na ginamang kay ti pagapatak sa alas 10. Pero balan iban dapat gid magpanirana kay pulis galibot. Perting libot ka pulis na tondre sa may particularmente na from Lacson going diri sa downtown area. Diri ganay sa may plaza gatipo na ang police station number 1, no? Of course, ang ila diri nga mga force multipliers ang mga nagasulod-sulod diba nga mga motor ang mga di makita naton sa nga gabi gapormana no tipon-tipo na sila handa na ni magranda dito kay pero kalagpad ng covers ang pangilat to todo dugay grab gid sa pero okay 1 2 3 pause na duga pang kodak lang walang no galakiti nawik na may kaulan. Labi na nakadlaw ng Vincente, no? Nawik na may kaulan. Paang pangadaan, no? Nami ka na medyo mapang-paang sa dapat may kulukuyab-kuyab kagid action erect, no? Kaya kung may kakuyab ni basi magturolo, gining balas ni mo. Pero nami mga kunway nilang ulan, galing kasi ito magkaksyon, pero masama sa ipan po, ginapa si una, tanadaan, dapat nagpreparar kit sila. Hindi sila magpa-urok-urok tulog, kay di na ito mapakta na lakat sang panahon basta mo sila especially kung ang balay mo oras kilid sang suba or kilid sang pang karon balabantay kay nalib na pabugtaw mo galutaw-lutaw ka na sa tubig wala na magbugsay was bugsay lisay daw ang gabi damo gali nagasulod-sulod sa mga sulod check meron subong kawat-kawat open check ang mga pension house damo subong mga lodging house bla kita mo kay Nagin Baybas ng police station number 6 to sa may pension house man. Duwagin kabilog aksarek ginsikop kinilang tubangay lang pension house at hindi nagkadakpan man sila bypass operation. May lagi gali nagkakulo. Todo ba dakpan nila? Ha? Sa ko karto do dakpan nila. Hindi duwagin ka lain-lain nga pension house tubangay. Tubangay pero lain-lain nga pension house na. Lain-lain nga pension house na. Okay.
ang isa tong nadakpan nila, lalaki bla, membro man na, dumay pagka-member mas ang third sex, nga ti ako iman, sang aga na gamit sa sang drugs. Kaya mo ito pagkabisa ni, medyo taas-taas paginman, ang iyang lupad. Kaya ako ti pulo pa, huwag ka mabugtawan, tigina ka mapawan ka, kibot ka lang anak ng silda, boss. Kaya huwag ka masubungog mo gyapon. Ate, do gaano sa kaliya? Do nagpangingganyo, bla? Kung may mga customer, may offers sa nga babae, sample may masulod sa may sulod sang isa lodging house, kinala mo babae, sama tagsin mo babae, kabado na ka muna kung nunubot silingon sila. No? Kalaway man ngambal, pero dumamo, gila sa sabot, dra, ay kilain. Amo ginambal lang ang babahing alsa palda, kalakip ng membro niya. Sarado ang kanta. Amo nang iyang nga grupo talk select. Ang babae naman, do ginaligara mo to nakwaan niya be illegal drugs, no. Pero ang alam sila nila ang detalye sa gits ka nga bypass operation karon sa ton maka-action sa ton nga pagbalik report. Anyway, nagapasalamat gid kita sa radyo na para sa statement ang warehouse supervisor in behalf ng CEO ng Sir Hamili Action Eric ng Paspas nga nalipay sa pertikay ng sinumbalik ka ginutok to sang mga donasyon na gindulong naton bisan gatagiti kagapahang sang panahon pero ginagwanta hindi ka sarang 3 ka patrol kulang 3 ka patrol Action Eric duwag kami ka batch balik-balik first batch dogin na kapoy gid ang pinakakapoy to sa para ng howling Si Kapitan Madilim Diaz siling niya damo nga salamat sa payback sang blessing from Action Radio. Gadulong ako sa Sagina. Okay. Wala problema galing kay Kap pinaynayon mo lang kaon na basta magtaas ng diabetes problem. Balik ang sigla ni Kapitan sa kaon Hindi kay base kay pagaling ko to gintuol ko lang to. Dato mo to kina si Sir Jonathan Diaz. Sir Jo may gabi kita gabi kina Sir Jo ni kagawad Jonathan man kay na. Pagdulong ko to ko lang siya hindi pagpataman kaon na level magtaas kung magtukad diabetes siya madibla siya para sa karon. Basta ako babatulan yung lang giganga ako diri dyan sang donut mo ko di nagkrataas ang kramay ko. Diyan ka ano nang payback ka? Wala ang donut. Donut. Ito ka mo si Kapitan Dunas nga ako na nagasaper mi kasaka sugar ni Kap. Duwa ka box to kasi amo tong mando ni manager. Ginduwagi. Oo, duwa ka box. Kaya pa ko bala daw siya mo kinamba ko sa bunga gabi para di ako babasulan. Kap nga balagi ko simo hinayo mo lagi kaon kay tani magtaas diabetes mo discuss agad basta malablang si Dante mo dudulungan ko isang kispikren ni si Kapitan hindi man niya magkaplakaon tamis gani no pero kay naging shares ito na abot na paglabay ko nagpasalamat man to sila no duwa to ang Trinity gindulungan pag ito nga daan ipaportip ng tubo-tumbo ka principal nila kag ni Miss Joy Coscaluela abalang kita ini hindi ka magtadianay nga doha ati ka rin kay Tiambalo na front ko na siguro mo nga salamat siguro ang bali gani ang bako salamat gid pero nga ambal to do nga nagdulong gid abi sila ni Kapa niya ang answer sina insulin hindi malay kasakit mo magsakit loko insulin Kap gani pero tayo masalamat tong taga-Trinity, gayo gito sila, may ginayo to sila sa aksyon. Tampal nila, nagsabat sa pag-ibig please, kaya pagkasulod ko to kay Action Eric, may nakabutang to nga mga plastics, nakapangalan ng Action Radio, ang mga donations nila. Ay, tuod. Kaya ang mga alumni gali, nga napakabalo, wala na yung gibutangalan, Trinity lang, gibutangan nila to Action Radio Bacolod. Kaya ako, inform ko danay kay wala pa kabalo man manager kung ma-receive kami liwat. Abalo, sir, ari na din siro kay wala na namon nga agaw gani kay nagdulo na kamugina pero may ari na din. So dapat inform gid kami balik. Pero ang balya next time, sir, why na sir Krispy Kreme? Sir, kikauluya mo kami. Aba ko mga bisa na, mo kambal, di ko na pwede, hindi ko pwede nga, hindi ko pagdulong. Inali, wala labot nga basta try tipon ko, kung ako na makaon tanan. Basta pag ikaw basta ka bati, pag kusing alta manager, kaya ni Mando. Aba ko yan, basta mga amon nga event, payback kami bisan pa nga kami ginggaan or kami nagatag. Yani inaya ko na iya gamay nga pa in return nga pagpasalamat bala. Gani gamba pag kinati sir pinani sir. Salig sa Action Radio
Oo, bala sir, pila ni sir, naman ko hindi pala pagbayari, ma'am. Ang bigas nga lang, tani karon, ang Heartedly given na yan. Oo, kaya ang sa Trinity, to kabay, kasi sa kay Cap Madalyn, pero damo, to sa Trinity, tao, gina. Oo. Kaya mo to, mga apat ka baksong indulong. At least pasalamat sila. Magalit sir, damo man din sa inyo mo indulong, di man? Give and take lang ako naman. Ako, sige lang bala, ma'am. Gracia. Kiti, mo kinaya. Eh, maayo man to, ano? Thank you so much sa tanan ng mga donors. Doon nalipag itong fast pass kay na actually reklag ang Sowing Legacy Movement makabato, no? Ariwa, may statement na rin ang supervisor, Sir Johnny Sila, ang warehouse supervisor sang fast pass Action Direct. At least ang fast receive ka mo sir donations. Yes, receive kami donations and free ang sina. That's why nga kadamo isang kagagabi ginang pick up sa Dahol Negros, not only Bacolod. And of course pasalamat man kami sa amon nga CEO and President Sir Nino Luis Hamili nga ng tungod sa iya na pag-accept ka positive isang effect sa tao, especially sa mga donations nga nagpadala natin sa victims sa mga typhoon. Sir, we are happy man sir nga ang Action Radio naka-partner with Fast Pass. Yes, very good. At least helping together para sa mga nasalanta sa bagyo. Daka mo rin nga. Anyway, thank you man sa inyong support nga every time ga pick up pa kamo. Until November 30, pwede pa kami maka-accept ng donations. Kay di lang amo man ang instructions sa aman ng CEO. President. Thank you so much on behalf sa mga nag-lenses. Okay, thank you so much sa mga nag-lenses nga nag-support man sa aton nga bululikan. Kahit sino man binuligay, kung kita naman lang. Diba? Okay. Thank you man, Sir Charles, and also sa manager niyo, ma'am, sa Action Radio. Nagpamatigil kami na sa Action Radio niyo. Actually, kabati ni sila, listener, ni si Sir Johnny. Salamat kay Sir Johnny. Oga, kayo usually sa warehouse doon nila or sila, may ara na sa radyo, nga pamatik na sila sign on to sign off ng Action Radio Bacolod. So, kaya na doon kalipay, ito nila kay na. Nga wala labot, nga na-meet kami nila, na-meet pagin nila si manager. Kaya ba mo si manager, galit ninyo. Nakita nila, no? Anyway, ito sabay naman sa Sowing Legacy Movement. Pasalamat man sila, no? So, extend nga bulig actionary. Kasi si Dr. Richel Verde Prado naman, ang chairman sa Board of Directors ng Sowing Legacy Movement, ang mga coordinator natin nga dito mag-contact sa mga recipients ng donasyon. Sir, on the part of the SLM, what would like to say? Madam, gid nga salamat sa tanan nga nagbulig sa amon nga call for help in partnership with Action Radio kag sa Fast man. So kabay pa nga ipakita tagid sa aton nga mga kauturan nga grabe maglab ang mga taga Negros. Thank you. Pero Doc, so far damo nagid man ang response, positive response. Oo, damo positive response. So amo to nga happy ta nga may nag-commit nga mabaton sang in-kind kaya amo na ang gusto man ihatag subong haton nga mga kaupo diri sa Negros ang dahil sa cash. So mo daw rin medyo damo. Daw kadamo, kadamo gid gusto magbulig. So ka positive vibes. Nakita naman ang product subong sa Yes, kadamo na amaze gid kami. So ako partner dito was already ready and informed them. Yes, ready. Na may tatlo kita ka partner. Ang isa ang Sowing Legacy Movement nga chapter sa Bicol. And then yara ang Social Work Action Network Luman sa UP Diliman nga sila ang ma-receive. And ang isa man ka NGO. Okay. So Doc, I would like to say sa mga taga-gapamat isang radyo nga nag-respond sa inyo aton call tanan. So, madam, gid nga salamat and God bless you more. Actually, like si Ms. Dr. Richel Verde Prado, amo na pagkasalamat, no? Sila nili ang mga nag-coordinate agad nga madulong ining tanan nga mga bulig gagin padala sa Action Radio kay malabot gidigto sa may mga natungdan. So may taga UP na kita nga partner, sila to na ma-receive Action Direct sa donasyon for Metro Manila. Ang Cagayan, tulungan gitong Cagayan kay ang paspas nag-commit no nga sila to madulong dalang ilabi nga wing van Action Direct. Okay. And then ang Bicol, kaya ang Bicol dugo ba ang mga taytay bla? So hindi malan trip digtong kalabanan. So basi may chopper sila or airplane nga gamiton Action Direct, no? Okay. And I thank you gid sa tutanan nga mga ka-action. Karon na ang balita naman magkagtana sa Ginкаса nga ang Teluga Drug Operations sa Station 6 mga ka-action bantayan diri sa Gyapon sa tabagay pagpangalaga. Sa tutanan nga mga ka-action, isa naman nga nagadugang ebidensya sa siyensya ang pag-supplement o na pag-inom sa standalone
nag-monitor the Action Direct via Facebook Live. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Action John Diaz sa there you have it, observation report sa patrol to si Action John Diaz kina mo man ang nag pakadto pakari kina sang nagdulong sang mga nagbulig sa sini nga panawagan sa Operation Tulong para sa mga nangibiktima sang bagyo dito sa Luzon. Ang balita ni Action John Diaz observation ginadula man siya sa karaman sa DTI. Harder kay JP Tadina Magbanwa, kay Alex Montesa, Jocelyn Liboon Dispoho, Ibo ni Bosser sang Germany, nagapaurok-urok kid pamati, no? Sa kay Cory Bidahada. Kami ako doon pamilya Pancho Marhin Kagsweta sa Barangay Palaka, Valladolid, mga kapolisan sa Valladolid PNP sa papangunahan ni Police Captain Binuman. Panami yung halin kay Jojo Ians Pans. Sa kay Jerry Azero Jr. May kabigid kay Carolina Encarnado. Sa kay Nanay Rose Padasas and family. Alin kay Janet Porques Vergara Leonor. Kumusta dira si Choy Neil Padasas ka mga kabataan da sa Valladolid. Rosalie Villorente, Janet Porques Vergara Leonor. Mamot sa kailan natamyaw kay ng Rose Padasas kina, no? Sa mga taga Purok Miranda, Barangay Granada, Randy Bijosas, Jennifer Albay Pigares, paurok-urokin siya. Salamat gid. Apol lang may gabigid. Sa kay nanay ko syudad sang Canlaon City. Sa Quezon City, Jeneline Banduha. Sa kay Lilia Kagramon Tatonan family, kay Maninoy Remo, kag Clarita Tampipi, Clark Tampipi, tanan sa Gardenville, subdivision Barangay Tagum, nagapurok-urokin sila. Si Esman Torreña sa dila Quintown Victorias, paurok-urok siya sa pamati. Ang Jarlop employee, na pamati siling ni Donald Trahe, Remy Villamarso, Jocelyn Parcon, alin kay Rosalie Villorente. Est Home 3, Barangay Estipanaya, Crisbil Matreyes. Si Niel Beronio sang Valladolid, ga monitor mga isato, no? Sa kay Liam Dalompines,
asawa ko, Marivic Ledesma, kapamatigin sila ni Donald Trahe. Salamat kita Donald Trahe. Anabel Garcia, sang Purok San Roque, Barangay Tangob. Si Katendans lang sa Paranaque, si Michael John Zison. Si Joe Fox ni Pomoseno, Araman. Ori Bida, sang Kuwait, Araman siya, no? Diri sa PS Bank, North Drive, Action Eric, Patamya, ko lang pamilya Villarias. Sa Manapla, dira sa Bago, pamilya Ripoyo. Kag Taladua. Alin kay Mark Anthony, ang Panamyaw. Magalyon, Shot. Lang kami din ni Pari Nathan Chupi. Alin kay Mike John Seba. Ay, salamat kid Mike. Iyo nila kapag porok-porok, no? Sige, i-check na naman report na giga sa mga correspondent. I-check na si aksyon Stephen Presquito. Sa tipo niya, sininga ma-report dito sa syudad sa San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si aksyon Stephen Presquito. Line number 2 sa report. Stephen, may gabi, please come in. Yes, action Eric, karon sa aton naman nga update diri sa aton sa sining COVID-19 nga ginbalik naman sa aton nga siyudad sa San Carlos ang ining pag-disinfect sa mga kadalanan, no, nga sabihin tungod nga samayin naman karon nga balita nga sa redaksyon na Eric nag ubos-ubos naman ini, no, ang mga kaso sa aton nga COVID-19 o ining aton pandemic diri sa siyudad sa San Carlos. Gani nga amo ini ang isa sa tahasan o gimando man ni Mayor Renig Estilo sa ining aton Emergency Operation Center nga sabihin nga ibalik, no, ginbalik ining paglipot sa mga volunteers nga mga individual diri sa siyudad sa San Carlos nga oras ng kagabihon nga ginbalik ang pag-spray pag-disinfect sa barangay nga kalye sa mga kadalanan diri sa city proper mismo sa siyudad sa San Carlos para isa ini sa preventive measures nga hindi na madugangan pa o magbalik nga magdako pa ang kaso sa aton nga ining kaso sa COVID-19 naton diri sa siyudad sa San Carlos. So far karon action Eric nga ang padayon gid day to day, no, ang pag meeting o ang conference sa aton Emergency Operation Center nga dira mismo sa City Hall upod gid si Mayor Renig Estilo kag sang talaniyang team nga sabihin na mo ini sila karon ang massive gate ang ilang trabaho nga pag contact trace kag pag-monitor sa tanan nga mga establishments diri sa siyudad sa San Carlos kung may ara pa, no, or may mga pag-una naman nga magtuhaw nga mga kaso. So gani nga so far karon ang the city government continuous gid sang ila padayon nga inamin na continuous gid sang ila gid nga pag patna sini, no, nga kung hindi magit siya nga dako actionary pero mahinay-hinay lamang, no, amin nga mauntat gid nga magbalik sa normal naman nga sang previously nga wala gid masyado sa kaso sa sining nga COVID-19 naton. So ini nga pandemic sa coronavirus, damo gid, no, ang reklamo, damo gid ang mga sakripisyo kag problema nga iban hindi gid maka income sa maayo para sa ilang pangabuhi. But then ang importante lamang gid sa kay Mayor nga ma-safety ang individual diri sa siyudad sa San Carlos, ang pumuloy sa San Carlos gani nga magtuman lang sa paggamit gid ng face mask, face shield kag paghugas ng kamot regularly kag alcohol. So wala may nasunari ang aton update diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon, ini si aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon Stephen Presquito live report sa may San Carlos City. Ang balita ng aksyon na Stephen Presquito giradulong si Sakaluman Sam.
Staff Sergeant Makuring sa Police Station number 10. Sir, good evening. Kay Police Staff Sergeant Makuring sa Police Station number 10 na upod ko ni sa kuan applicants ng Eagles. Ayos. Sakay retired CIDG Master Sergeant Jemmy Candelario gapamati gid kada gabi sa Action Night Patrol Program. Salamat gid Master Sergeant Candelario sang CIDG. Norman kag Morina Alvarado always gid nga nagapaurok-urok sa Action Night Patrol Program. Victoria City si Estela dungon nga monitor Batch 2003 sang Faith Christian School, Bagong Bayan Valladolid. Ginatamyaw ko man haling kay Janet Porques Vergara Leonor. Ay, puerti. Sige, alis sa report ni Stephen sa Iluanta si Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Percival Villamor sa report first. May gabi, please come in. Mayang gabi ang Derek nagsubungan sa aton nga masuking na tagpalakati sa Action Night Patrol. Ang Bago City Police Station nagkandak sa operation against sa wanted person mga alas 10:45 sang aga. Action Rex Eric November 20, 20 dito sa area sang Barangay Don George, Aranita, Bago City. Ang operation sang serve sa warrant o badis kinapamunuan ini ni Police Major John Joel Batusan, ang Chief of Police sang Bago City PNP upod ang alert team nga kinapamunuan naman ni Police Master Sergeant Glenn Bula Uro upod ang ilang alert team kag ang mga personnel sang warrant section division kag ginserbihan sang warrant of arrest ang isa ka persona nga ginkilala sa kay Armand Angelico Isoloria alias Maybari, 44 anyos, may asawa kag isa ini siya ka tricycle driver kag pumuluyo sa relocation Barangay Pait, La Carlota City, Negros Occidental. Kag ini siya ginserbihan sang warrant of arrest sang aton kapulisan sang Bago City nga may warrant of arrest na may case number M-20-057 sa kaso naman sa pagbayular sang PD 1602 nga kin-issue naman ini ni Honorable Judge Irene Bunganoy sang MPCC Bago City kag may pizza ining warrant of arrest sa Setyembre 30, 2020. Kag inisya karon action rates may bail Eric action Eric ini karon may bail recommended ang korte para sa iya temporaryo nga kailwayan na 30,000 ka pesos action rates. Karon ini ang suspect karon sa custodial facilities sa Bago City PNP. Amo ini ang aton nga nakuha nga balita ikan diri sa Bago City. Medyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol. Salamat gid Action Percival Villamor. Balita ni Action Percival Villamor giladalo sa Kalawan sang
magabi dira kay Romulo Batang. Romulo Batang, nagapaurok-urok kid, pamati sa Action Night Patrol program. Ginatamyaw taman dira, may gabi lang kay Brunox X Bambino Jr. Aplikanta man ni sa Eagles, no? Si RJ Javier. Korok-korok si RJ Javier. Si Mr. and Mrs. Pablito Benedicto ng PhilPower Group. Nagapaurok-urok man kag monitor man sa aton sini nga pagpangalagad. Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family always gid nga nagamonitor sa aton palatuntunan. Salamat gid. Ang partido mula sa kinaligar nga abduction to kagabi, na interview naton si Police Captain Leo Estopa, ang hepe sang station number 2. Yari sa ato sini interview sa sining alleged abduction nga tabo kagabi. Sa subong nga gina-follow up na naton ang alleged abduction formation sa sininga time, wala pa may nagpa-blatter sa amon or nagkadto sa police station para magpa-record with regards ni sa either na missing na tawo or yung mata nila or na-abduct. So far negative kita diri sa police station. Amo lang ko gabi na past 7 o'clock may nagpabalo di sa aton through phone call nga allegedly may ginpasakay sa salakyan kag nakuha nila plate number kag pasakay ng isa ka babae sa salakyan. Amo man to actionary kag kadtuan naton to sigida kay kita checkpoint kita along barangay 2. Nagkadto kita dito dayon and verify to kung nagugid ang natabo ang aton investigator halin kagabi kinasang aga yung pa-verify sila naton istorya to ang witness kung makakuha ng CCTV nag-request naman kami para ma-view naton in case man gid para ma-clear actionary la kung may natabo man gid or wala kag nagpa-validate naman kita sa plate number dito sa LTO. So far wala pa man ni result na match na sa amo na plate number ginapa-sure sa witness nga kung ano siya kalayoon, ano nakit-an niya gid, ano siya kalapit na actionary kay possible ni nga damo man ni senaryo actionary mo why takabalo kung ginabdak mo nito or basi may away ni sa pamilya nabihana yung mga ginawa natin na disregard ng mga amo na mga scenarios pero gatake kini isang aton ning insidente at least nga mara dula ang kakulba man sa mga tawo kag maklaruhan naton. So far wala pa kami di report actionary nga nagkadto diri o napadulong diri sa police station. Okay. Na-mention mo, sir, ang plate number. Pila ka plate number na nakuha niyo, sir? May ari di sila naginatag na plate number. Amo man naga-circulate man sa social media kag may ara man nga nagtawag pero ilain naman ang number sang salakyan. Ang aton nga chief and best ato to subong sa LTO para ma-verify sang possible nga owner nga salakyan ni nga amo ni nag-reported nga plate number. Kaya ang report to kagabi nga may isa pa ka lalaki nga daw amo to siguro sir na istorya bala sa mabahay sa cellphone niya nga naghako sa iya sa matabong insidente kagabi kag ang info nga nagpalagyo ni kuno naghako sa babae ginlagas pa kani kuno sa isa sa duha ka suspect kag nagbalik ining suspect isa nga naglagas way madakpan to lalaki kamo to kuno nga ginpuwersa nila dala ang babae daw mo na mga senaryo nga nagwa kagabi black captain. Iya sa actionary may ara man iban ng mga version actionary kung regards na sa babae may other version man na pero ginano na nato sa investigator na pa-check nato sa witness kung ano gid ang kaundan gid sa ilang informasyon actionary. So iba guro sa dapat ikabahala niyang mga pumuluyo naton sa sining una nga report kagabi sir ano? Yes, actionary wala sila kabahala nga muna actionary kag isa pa nga may nakuha man to plate number kung may-ari pag niya CCTV karon kita na ma-view nagano naman kita sa mga establishment da possible makabulig na sa aton actionary ka kag base man kung nakabati man na ang salakyan na nga no at least ma-clear man ning lading ang senaryo ni Dibla actionary base may iban pag ng mga rason actionary nga amo to natabo actionary. Base ko pamati mo siya tagiya sa salakyan dapat siya mismo sir magkadto gid sa inyo police station para nga maklaro ini tanan nga bagay captain. Yes, actionary kag naka-coordinate naman kita ni sa aton headquarters yung pa-plus na kagabi ni ang plate number sa salakyan kag mga police station nga coordinate kita in case may mag-report na may na missing or ano da coordinate na samon. Ano ang description sa salakyan sir nga nakalabo sa inyong information? May reading black Avanza with plate number na sa actionary. Okay. Kag pa-verify nato ni sa LTO wala record na found kag isa pagid sa cooler pagid amo man Japon nga unit pero lain nga plate number yung papalo up naton sa investigator no records found man Japon actionary. Iginano namon na pa-clear gid kung ano gito nga plate number actionary. Ano man
Kung masali ka nga not found, butchiningon, why inigay sis ka plate number, Captain? Possible actionary wala nag-exist or base nalain nga natandaan or nalistad actionary. O base mga tampered number naman sir, anong sitwasyon? Hindi lang kita kambal pero kung mas mayo pero nga kung ma-extracted ang plate number is ma-verify natin sa LTO para ma-confirm natin ang ownership. Amo man nga sa description, black man lang Avanza, why naman Avanza nga salakyan involved. Kaya I heard daw duwane ko no sir, isa daw something Innova. May ang gambali Avanza, may araman Innova actionary. Amo na ginapa-verify natin. Ang Innova ko no sir, bilang to kuno nga daw, I don't know kung basic coincident na ba sir, nga pagwa sang Avanza, nagwa man to ang Innova nga basic way man to relasyon, or basic kung ang Innova, back up giman to sir, bata kabalo. Mula na actionary, i-confirm na natin sa aton nga witness na hindi pa taka-conclude din. On your part sir, kabalogay ko nga ginatutukan nyo kag wala nyo ginutatan nga pag-usisa, Captain. Yes, actionary. Mula na, nga pangabay lang kami sa sino na natungdan, o mga family man da, para at least maklear na ito, actionary. Kagway labo sir nga to, bala sir nga abiso, bala sa mga pamuluyo, tagang kung oras ang kagabihon, bala sir, mga korpyon, di naguro sir magwagin para nga maaboy, tani bala mga amo ng klase insidente, bala Captain. Yes, actionary, amo na nga pangabay man kita sa ito ng mga pamuluyo, nga kung kagabihon na kagabi, ito mga pa-7 to actionary, di ba man to sa korpyo da, magalong lang kita kung ano man gida, kag isa pa nga halong kita sa mga dalanon, kag ato na pulisara, actionary, may mga visibility, may actionary, kag may ara man kita na pulis sa unhan ng mga mangga actionary, kag isa pati itutukan ni namon para at least maklear actionary, madula ang kakulba sa mga pamuluyo. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. There you have it, si Police Captain Leo Estopang Hepe sa station number 2. So, para pang investigasyon siya ni Captain Estopa kung matuod din ng alleged nga abduction nagabidira sa may 19th Street, Barangay 5. May gabidira sa kay Serene Agabon kag kay Jigs Pasaporte sa Silay. Ka monitoring sila sa ato nga pagpangalaga do. Sa kay Inday Hali Luis Honsay Corpus kapamati gisla adlaw-adlaw ang apo ni classmate Georgine Honsay si Haley Luisi Honsay Corpus. ayos Nagabalik ang inyong seriya patutunan when we come back. Balik ang report sa Patrol 2 with Action John Diaz. Katapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, Pabalik diri sa atong mga balikata ato sa Patrol 2, balikata sa Aksyon Jan Diaz sa iya sining final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Dari sa Aksyon Jan Diaz sa balik ka report, Jan Piskamak. Aksyon duwa ka mga persona ang arestado sa ginpatigan nga bypass operation sinigid na mga gabi sa separado nga lugar sa bahin sa barangay 23 o kan barangay 32 kag barangay 33 dili man mismo sa may syudad sa Bacolod. Ang una nga nadakpan isa sa ka-membros ng LGBTQ community nga si Jasper Adlaya, 23 anyos, kag tumandok sa syudad sang Sagay. Ini siya nagaserbe bilang isa drabi no kaga nagapangita aksyon erek sa mga kaupdana no kung mangin upod sa ibang mga lalaki nga nagapangita sang kalingawan kung gabi sa ka-pension house. Sunod kay Police Major Ramiro Sarona, ang station commander sa Police Station number 6, nagdangat man sang binulan ang gilaging kasa nga monitoring batok diri kay Adlaya bangod nga sang una nila nga dinhi nga ginsulod diha mismo sa mga lodging house. Wala ini dito sa lugar kag lamang yung mga kaupdanan ang naaktuhan o galing kay wala man recover nga legal nga droga sa subong pagkasa nila sa bypass operation na recover diri
ang 3,000 pesos nga balon sa ginasuspatsuan Cebu kag isa ka improvised tutor kag 500 pesos nga kwarta. Samtang sang uli yung follow-up nila na ibaluan nga may aragali sang ginabaklan pagid ining sadlaya dra lamang sa tabok nga pension house. Amuling nadakpan si Metri Ann Venida 35 anyos sa area maninis ang barangay 33 kay do boundary action erect ang isa ka pension house barangay 32 sa tabok kaya barangay 33 na nga sakop. Na-recover diri kay Benida ang apat ka mga sachet sa ginasuspetsuan Cebu dulog ko ini nga sachet kag may estimated market value nga 7,000 pesos action ereka. May 300 pesos pag kwarta nga na-recover gikan sa posisyon kag control. Ining si Benida mo ni ang nagtuyo kung tani nga patson niya o kung hikog abig kay nagginagaw ya ang kutsilyo nga namtang sa lamay sa action ereka o galing kagilon siya nga na-control sa mga kapulisan matapos nga natapi ang kutsilyo galing kay tinakangkon ni isang pilas sa iya naman nga kamota. Preso ang duha ka mga personang ini sa custodial facility sa police station number 6 kaya natalanan sila pa sa kansang kaso nga paglapas sa layi nga nagadumili sa pagbaligya kag pagupot sa illegal nga droga sa idalom sa Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa atong tanang ka-aksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian naton sa gihapon ginakabalakan pabakuran ng resistensya magtumar. Wang gabi na ko naman, balino, no, imang gubat, Jackson Erico. Daso niya na ko no, dalaan sang pinirito nga piyaya. Rekta sa patrola, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, sa bato na sa Akson, sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Salamat kay Action John Diaz sa Theriabit ang kabukusan nga papalakad sa Action Night Patrol Program sa Biyernes edisyon mabalik inibuwas Sabado night. Atong sining mga patrol unit reporter selection nga nagpalakad yung kabay sa Action Stephen Presquito, Percival Villamor, Action John Diaz, Action Papang Nixon Tahom, piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Sir Elray Tutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Tulog sa Lansang Bago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa ngalan sa mga Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong lakad ang kurman Action at Patrol Program. Lunes, top Sabado, ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiling adios, amigos, hasta la vista, ayaw makalipat antes magtulog, magpangamuyo, sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,